Sa number 3, pagbaligya sang taga 20 pesos nga kilo sa bugas, plano nga padayunon sa Bacolod, tubtob Disyembre. Bacolod LGU tuyo nga mapadayon ang pagbaligya sang tig 20 pesos sa per kilo nga bugas hasta Disyembre. Sa Huwebes ang ulihi nga delivery kag pagbaligya sang tig 20 pesos nga kilo sang bugas sa Bacolod City LGU sa mga barangay. Pero ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga magasugilanon siya kay incoming Mayor Greg Gasataya para mapadayon ang pagbaligya sang mas barato nga bugas hasta Disyembre. Ang City Cooperative and Livelihood Development Office ang nagpain sa masobra 7 million pesos nga pondo para sa pag-roll out sang barato nga bugas. Ginapaabot ni CCLDO Head Brenda Bordeos nga mapadayon ang rice subsidy program agud nga mas madamo pa ang mabuligan. Kabahin ini sang food security program sang Marcos administration nga luwig sa Department of Agriculture nga mapalawig hasta sa 2028. Tama na ang commitment na naman. Up to December, masigi-sige niya ang programa and then ma-take over na national government sa January next year. Hopefully tani mas dako mga stocks pagid ang ato niya nga ma-purchase para mas damo pagid ang makabenepisyo.